Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Aksyon Radio Philippines, third time last 10-7. This time check is brought to you by AC. Troll magasunod sa tiligid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reports sa ospital, pulis yung iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Salamat, mayong gabi. Kamusta naman? Mapalangga naman tagpalamati. Region-wide, mga palagad kita sa labilin 51 minutos. Karong kanlaw, Biyernes, Friday night, petsa 14, bulan sang Agosto,
sa gihapon nagapabilin sa tuig 2020. Sa Biyernes naman nga edisyon sa inyo sining para tontura si Randan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sining nga mag-correspondent paliwat na Manila sining nga pagdulong sa pinaka ulihi labas na tipon nga mga police report blatter entry record of events. Opisyal nga nabalag sa police blatter entry aton sini Kapulisan Central, Southern kag Northern Negros. Of course, ang aton sini mata kadulungan oras sa kagabiyo ng aton sini nga patrol to crosswind patrol kay na pa nagalambiyong sa pila kabahin sang Metro Bacolod ato naman liwat nga bantayan, ato naman liwat nga himulsuhan, amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Sana naman nga mga eventualities from where the action is. Para sa action dyan diya sa mga responder back to back sa aton nga piloto, Action Papang Nixon Tahom. Ang pagbantay man naton sang mga ulihi nga balita sa national, international, ang monitoring center sang Aksyon Radyo Bacolod, Biyernes nga edisyon, buylog nato ng puwersa ni Aksyon Dale Salazar. Pag-update makita sa atong sining nga mga technical partner diri sa studio ay Master Control sa technical side, si Broadcast Engineer Nelmar Madera, backup kay IT expert Sir Elray Dotilios. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Siyudad Sang Bago, ang puwersa ni Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñalan. Sa kirandan ang inyo sini alagad, ang inyo sining Anchorman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, off din nyo ako sa nabilin nga 48 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon Radio. Una nga bahin sa kato sini nga pagpangalagad ang ginadulong sa inyo sa kalawan sa Santon Plus Herbal Capsule sa aton sini nga mga girl. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ang inyong mga bayan sa ato sining pagpangalagad ginadulong sa iyo sa kalawan sa
Nasa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Kag ang hindi mga porsyon sa atong siling pagpangalagad ginadulong sa kalawan sang Airberg. Sa aksyon! Aksyon! Radyo! Thanks God, maayo ang lakas ng panahon, way nag-ulan. Halin kaina sang aga, sang ugto sang hapon, hasta subong nga gabi. Pero apisar sina, may mga pagtipon-tipon kung kaisa, sanggalom ka kung kaisa mabatsagan taman ang pagtulot talithi. Kabay pa nga hindi na sa ulan katulad kagabi, may mga porsyon sang pagbaha-baha. Ayos, may gabi dira kay Nonoy Gimapa nga, ginatamyaw lang ni Alexis Story, pamilya sa Paranaque, kag sa barangay sa Banwa Valladolid. Pamilya Torre. Ang panamyaw halin kay Alexis Wing Tori from UK. With love. Alexander Pilada, mayang gabigid. Buylog lang kita ha sa atong sining condolences sa pamilya Sombito sa pagtaliwan sang anak ni Toto Glenn Sombito. Our condolences Toto Glenn, magpagabakod amo ginakong kisa ang natawag nga pangabuhi sa pagbuot sang Ginoo yan tamimot no. Toto Glenn Sombito, happy listening and again, condolences. Kamusta si Tita Gloria? Kag si Tito Jocony Sombito. Si Dax, kamusta? Ox lang. Si Tatay Norbing, kaparok-orok man, siling ni Reggie Bigot. Salamat kita. Mga fans tani sa Action Radyo. Sir Edwin Pineda. Sir, happy birthday ha. Daw ka bataon gyapon kay Sir Edwin no. Hindi mo maindag blang edad jablang sini mo edad na sa. Kay ang figura, ang forma daw ka hoben pa no. Sir Edwin. Belated happy birthday sa imo. More life kag good health lang para sa imo din diri sa imo kapamilya sa Action Radio Bacolod. Sa kay Mabel Istrobo da sa Hong Kong, happy listening. Kay Grace ha, musta ta si Inday Grace? Gapa urok-urok pa. Rota Gozawa, harap pa siya galing pa urok-urok pa siya. Kamati sa Action Radio Patro. Sa kay Toto Samuel Castillo Armita dira sa Valladolid. Happy listening da. Sa kay Bendoran Han family, happy listening.
Sa kay Toto Marlon Simonio Corteza. Mayang gabi gid kay Yovi Haba. Mayang gabi da Litol Sibuwanda kag kay Rina Varon. Arasla. Ga pa urok-urok pamamati. Jocelyn Libuon Dispoho. Check atenda si Galeo. Si Iye Lunedas gani Araman. Si Iye Lunedas. Si Richard. Si ginatamyo tagli isang happy listening. Tagmayo lang nga pagpa-urok-urok sa kay Toto Richard Di Labanda. Toto Richard Di Labanda, ginatamyayo lang happy listening ang pamilya Oquindo sa La Carlota. Special nga panamyaw lang kay Toto Richard Di Labanda. Sa kay Rodney Harder, may gabigid. Sa kay Toto Rodney Harder, happy listening halin ina ang panamyaw kay Action Eden Naboso. Ga pa urok-urokin siya pamati sa Action Ed Patrol. Ang birthday gali ni Nong Edwin Pineda last August 11 gali no 58 na siya prong picture ya bala do 38 lang maintain niya kasi nga kuan vital statistics. Ay puwerte kay Lovely Tess Leo maya lang dara nga pag paurok-urok pamati sa Action Night Patrol kag sa kay Noel Magbanwa Lagos. Ara siya. Sa kay Noel Magbanwa Lagos. Sa kay Liberty Binitino Baldo da. Happy listening ka kay Christy Vacaron Rabaya. Sige, check wala nga to sa nga patrol to, Crosswind Patrol, ang sitwasyon sa Bacolod, destinasyon ni Action Jan Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio. Ito ang aksyon. Radyo. Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Jan, good evening. Ngayong gabi ang sinalik ng gabi sa totalan ng mga kaaksyon. Karoon yung gabi ang patol, ari kami along area naman sang Bacolod City Public Plaza, padulo kami sa may downtown area, Action Ereka. Sa gyapon, kinsekyer namon, diri kung kamusta ang sitwasyon, diri ba sa nagabilin nga lockdown. Area naman sang daan nga City Hall. Pero paglantaw naton, diri way na, bukas na. Bukas na? Ang Old City Hall, bla. Okay. May alagyan, Action Ereka, pakadto lang galing ang bukas ng opisina. Iyalang niya ka Bacolod City Disaster Reduction and Management Office. Okay. Wala na diri isang may barricade pa na butang. So may ara lang alagyan pasulod Action Eric nga ginbutang sa mga salakyan. But silingon sini may mo nga ano na gid man no nga may ara na opisina Action Eric. Hindi ba may opisina sa Old City Hall? Yes, may arena kay ang DRMO do diri na sila naga-report balik na sila nga daan nga opisina Action Ereka. Gani? O dali na sila kaya doon nakita ko mga laragway gani sa natawag ka mga kilala nga nagatrabaho sa may DRMO balik opisina na din sila. Mayuman na kay Kambulo ka mo ning sa mga masako-sako nga unit sa may syudad sa Bacolod. Gani? Subong COVID-19 ang ato naman nga paghahambalan mga kaaksyon. Anyways, ang katapos ang chamber Chamber volunteer o chamber brigade Action Ereka ang nagkakandak na sang disinfection na naman sa pinakalugar sa palibot sa syudad. Okay. Covered posible sa gilaman grupo like for example, bala sa may ayana area kay na from barangay 6 ginusoy nila dara ang San Juan. Naglibot man sila sa may plaza sa may Burgos Public Market. Okay. Nang disinfect man sila sa mga dalanom nga ila malabyan. Action Direct, no? Ang basura! Wala pa makuha. Tinumpok ang basura, Gabukid-bukid naman? Gabukid, rin sa may Plaza Mart na dampi. Wala pa makuha na? Ari na ding IPM, galing kayang basura nga bitbit sa IPM, gabukid man. Pero tingiguro ka na mo sa basura. Tiwala nga makuha, daw yung lamapit da? Ari di sila, ginapanumduman, giro nila, paano ito ni
kargang bilin ng basura ni man. Kaya tinumpok, pag hindi mo wala pa na nakuha ang binukid-bukid ng basura, may harap pag ipasalakyan kung sa truck nila mismo may mga basura pag hindi nagtener. Dari sa palibot, sa plaza publika, ay kinatipon nga mga sagbot pag ang mga street cleaners, ating nagawon pag hindi, kung na madala, gidman na tagaw pag action, Eric, no? Karoon kami naman ang atong ring sitwasyon sa area mismo, sa San Sebastian Cathedral, may ari di jeep away na nagabiyahe, guro, kay wala man karatula ang iyas lakyan. No. Kay nangyari na ko na nakita ang jeep, blado, bagong pinta, siguro. Bagong pinta? Bagong pinta. Wala man yung karatula, di ko na ning ruta yun pero dali sa naglabas sa downtown area. Di pormayo man ang iyang kwan? Timita tao man kay may araman kurong sa sulod. May? May kurong man sa sulod. Dumanok ba? May kurong lain ito kurong nga linya, no? Ha? Private, kurong sila kaya di wala bala karatula kung ano nga ruta, bla? Basi kwan basi for hire? Siguro, ilala na guro private use, bla? Ay ba, siguro mo na ang ilang mga ginapang obra naman ako sa nalik, no? Bilang ka pribado nga sa lakyan, nga nagabiyahe sa Yapon, karon nga gabi, Lambiyong, may kapatugong pagaling sa may Caltex dari sa lapit ito. So kami nagabiyahe, pagligoro, pero kalabanan sila dari papauli naman sila tagsa mga lugar. Ito mo na ako sa area sa barangay Vista Alegre, actually, araw na taguro sa Vista Alegre, blamong. May nagapamati to. Si, kilala mo ni? Sino? Si Dolphy Marie Duma Castro. Ang isa nagapamuyong, ginamugid ka muno. Hindi, nagtatas ako, no? Ang baliya, tamyaw ko, agapamati ko doon. Gitamyaw sa, agapamati sa? Agapamati ko. Sabi ko katulog ng isa mo ni Uras? Pamati ba siguro, kay ti buktaw po isang daan. Pwede ko rin mangod to. Si, ano nga naman yun, si Daniela. Matamyaw, kay ba? Bagis kay level up ba? Level up ka rin, kapamati. Masama? Pero kaksa naman ang pinaka-sitwasyon sa balibot sa Bacolod. Karon nga gabi, ang kakson tandaan isa sa marason sa pagtugas sa malatian sa lawas mo paguyang ko ng paglubog. Patrol ang taglibot sa Bacolod Action Son Diaz. Una sa bato sa Action sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol! Ayo, salamat kinaksyon dyan diya sa Very Habit Observation Report sa atong sininga Patrol to Cruisewin Patrol. Balikan talang si Aksyon dyan sa balik niya sininga report kag balik niya sininga pagpangalaga. Siling sang mig. Ay, may gabi dila kay kumpare ko Stephen Oy, kay kumare ko Angel Oy, kay Toto Koichi, kay Ihado Koichi gali, kay Toto Samuel Oy, kag sa kay Miss and Mrs. Lori Oy and the family. Kasi amigo ko, preto walang na respeto ang kwanaw, curfew, biyahe pa jeep. At ang mga jeep, guro, pareho ka nagabiyahe, basi last trip na malang na, mga motorista na tigahingagaw naman na guro puli. Kaya gugtas ka rin, iba nga pasero, gani, kati kung sa madulaan pa sila POJ, kay iban nga mga nagabiyahe di pasero, di prano, pagagrahi. Iban nga mga ilimnan kakaran anti. La City pa lang gamat-amat na panira.
mabatsagan tang curfew. Hindi magid man ma-perfect ang curfew sa Bacolod. Isa di ka man lang guro nga lugar, banwa kung sudad sa probinsya, hindi magid man ma-perfect ang curfew kasi di mo wala sa salakyan nga magbiyahe, wala siyang tao kung sa makita mo sa dala maglabay. May ara, pero pila, maisip mo lang. Na totally nga makitaan mong dalan nga daway gid tawo, gid salakyan. May ara man pro jutay gid eh. So silingon gakwan ha, ga-efekto ang curfew. Hindi mo lang gali ma-perfect gid. Mo na bula sa kwan sa Likorban. Di ko Likorban ko sa may kawat gid mag-inom mo. In spite nga may Likorban, tinara ko sa ibang kakawat-kawat inom, gasikreto bakal, ang gabaligya, basikreto malang pabaligya. Parang di mo madakpan ka pulis eh. Gano nga makuan ka, mapinahan ka, kundi baldabid. Ayos! Action Radio Philippines Standard Time. Last 10:30 na. I-check na mga report na gikan sa ato sini nga mga patrol unit reporters. This time muna untang report sa ato sini nga mga correspondent. Don Castro, boss, paki-great happy birthday para buwas nga adlaw. Gali. Birthday gali buwas ni Don Castro. Ano mo ni Kai? Si Don Castro? Utod yan ni Guruay, no? Utod ko ni Kai ni si Don Castro. Advance happy birthday para buwas nga adlaw. Sigurado ko may birthday gift kagid kay no? Sa kay Donfi Marie Duma Castro. Lawig gili sa ngalan ni Kai, no? Si Eduardo de la Paz. Ludi, happy listening. Papa. Papa gili ni Kai. Oh, happy birthday sa kay Don Castro. Papa ni Kai gili Castro. Happy kutod mo. At sigurado may birthday gift gina si Papa mo kay alin sa imo. Iti buwas payday. O ba si itrit ni Kai panyapon si Papaya sa GNG. BJ Adrias sa Pilisining lang. Kay Jason Tingson. Kay Romelus. Pa urok-urok man pamati sa aksyon night patrol. Nora Villarma, banaya si Bundoy Villarma, bataya si Laika, si Irene, si Kimberly, si RJ, si Telma Villarma, Bencio Villarma, tanan sang punta sila barangay Bukana Ilo. Galing kay Kumare Sonia Graba ang panamyaw. Mariano Bailon Jr. da, happy listening ha. Kag maayo lang dira nga pag paurok-urok. I-check na ko ng report live gikan sa Northern Negros ang atong siling akadis sa PNP Connection sa mga pinakauli nga natipon nga police report ni Aksyon Roger Gutev. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Action Night Patrol Field Reports. Yari sa Aksyon Roger Gutev sa report. Jer, good evening. Pasok, Jer. Yes, action na rin kaya ba yung gabi sa aton mga aksyon sa sining Biyernes sa aton sining pag-dulong sa mga balita sa Amerika. Mga balita diri sila sa Kaligwid yung matutawaya sa Amerika ng gana sa mga mag-tupas puro ng ulan tungkol sa makabisyaton gadaguhob kag naga puro pangilat sa Amerika sining matinion ba? Ay, gali? Oo, pati na ni magulan na. Timay naman na kayo, dira naman siya nagbalos Dali man, kung diri man magulan, may tulog ka ni Gron. Diri sa amon, do pila man kagabi, ulan-ulan, dira sibong sa inyo nagbalos sa banda. Dali man, galing kiti, mabasa sa ulan tong kagabi bala. Iti laptag ito Basa ko sigurado ito, laptag ito. Ay, natin. Tawa-tawa sa Amerika sila sa kansila sa mga kapila ka mga balita sa Amerika at sila nga maduro
nagpa-record man sa blatter entry sa kapulisan. Sa gin-record ni Maradne Puerto Jason, 41 anyos sa edad, may asawa kag residente ini sa barangay San Andres Bonifacio. Sa siyudad sa Cadiz siya ang nagpa-record sa kapulisan nga sa diin na alas 8:10 ang takla, sinigid lamang adlaw, pista 14. Ang sininga pa-record action Eric na ini siya ang ginapahog sa isa ka persona kaga ang nagpahog siya mo si Super Arellano sa Villa Miramardos, Barangay Daga, Sudat ng Cadiz. So siya ini ang nag-threat siya na base kon siya ano ang matabo sa imo. So siya panaog kay sadya na gid ka nga ugad ka. So mani ang yes niya pag-record pagkatapos sunod sa iya siya pag-record pagid nga ang responder ay kumbag sa iya makadua ka pieces sa sa windshield sa iya nga salakyan samtang ayara siya sa sunod kang salakyan action na record na lamang sa biktima kasi no pa sa record lamang sa reklamo kag sunod pa sa aton man nga di supervision duty nga si Senior Police Officer Rael Gargar na ini action na ang refer naman sa bahin sang barangay. Sa dugang paginaton nga mga balita, medyo mga gulo ginagmay nga mga nagkalatabo action na rin ka. Again, pa-record man, hindi isang isa nagkikilala kay Brian Mandahuyan, 31 anyos sa edad, sang ini siya ang engineer sa National Grid Corporation diri sa Cadiz Substation sa presidente ini sa Banwa, Santo Buso nga nag-request siya sa kapulisan kag nag-request nga record ayas sining reklamo nga sunod sa aligasyon las 3:40 takla sang gabi kadtong sinalipdan nga Agosto 12 ang security guard security guard sa isa ka landowner nga makita diri sa may crossing Bumbahan, Barangay Daga, Sudat sa Cadiz ang suno sa report action direct wala magpanugot nga magsulod ang ila sininga salakyan sa mga lugar nga napisar nga ara dira ang ila sininga substation. So again pa-record din sa nga nilibitan nga persona diri man sa bahinsang Cadiz City PNP. May mga nakalalakpan nga wala sa nga face mask naman sa kaina daw mga siyam sa kabilog. Kaya patagayin ang community work sa ila pagkatapos antes sinay nag-abot at sinirek ang oras ng curfew alas 9 naman sila ang buhian naman action ereka o kon release naman sila alin sa police station. Why man laging detain pero galing kaya nga so deliver nga padayon sa gyapon nga gapin nasaway kag ang kapulisan naman iya daw na katalaka na bala kung kaysa pero ano mo na karon kay gapin nasaway gyapon aksyoner kamo na ngayon sila ang ginapang dakop siya po dala sa police station ginapatigayin ang tag-orient sinisila sa ang ila sinigini mo kung ano kan delikado kag pagkatapos sila ginapatrabaho sila sa bayan sa palibot sa Cadiz City Police Station. Sabi nga tumadalo na report, balita kag informasyon, medyo matulotaway sa siling na siyudad sang Cadiz. Ikan din siyudad sang Cadiz na sa balita o na sa aksyon. It is aksyon, brother. Good evening report. Sa Bacolod, aksyon!
Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat, Aksyon Roger Gotim Live Report sa Cadiz Police Report ng Aksyon Roger Gotim. Ang ginadulong man sa inyo sa Eugenio Item, Teresita Alilain, Mayng Gabida, sakay Asoy Ko Estilo, sakay Nozaji Rivalo sa New Jersey. Nagapaurok-urok man sa Action Night Patrol program. Francis Piñas sa Valdivieso, mayan na nga pagpaurok-urok, sakay Azer Baker Short, Azer Baker Short, maayong kabigit. Sakay Barry Clawood, good evening. Napaurok-urok sa Action Night Patrol program. Si Toto Georgine Honsaya, gapaurok-urok pa no. Was-was Toto Georgine Honsaya. Was-was ko nung mayariyan lang kung mais. Kaya tatatata, may gabi ko kay Jocelyn Barr. No? Ang press sang Comrade Task Force gamonitor sa imo Rogelio Hili. May gabi dala kay Toto Rogelio Hili, ang presidente sang Comrade Task Force. Alin na kay Azer Baker Short ang panamyawa. Ryan Ruiz kay Ronilo Dulcada, may gabi, no? Alin sa report ni Aksyon Roger, sa lahat ng report ni Aksyon na Stephen Presquito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon Stephen, may gabi, apis kami. Yes, Action na Eric, Director sa Ciudad San Carlos, isa ka defense plan, no, ang ipatigayon kagina sa aton nga mga katapusang kapulisan sa pagpanguna man ni Police Major Mark Angelo Hongko, ang aton OIC sa San Carlos sa PNP, ang among defense plan sa ilang station nga in case no kung naara nga mga subversibo o kung mga hindi mayo mga elemento ang mag-attempt no nga magsulod sa ining police station sa siyudad sa San Carlos. Therefore mismo nga aming alerto gid kayo ang kapulisan, no. So isa ini sa ilang patigayon kagina kagato nakita ang ilang mga perform kung paano madepensahan ang perimeter mismo sa sining police station diri sa siyudad San Carlos kung may mga insurgency nga in kaso nga mag-attempt o kung sinuman nga mga may plano sa pag-atake sa sining police station. So therefore sunod pa kay Police Major Hongko nga iyagid ginapasiguro sa publiko nga ang police station sa Ciudad San Carlos nga mangin alerto sa tanan nga oras sa sulod sa 24 oras sa diin ang ila kapulisan aragid nga magabantay kag tapna kung sino man ang magplano o mag-imo sa mga bagay nga especially nga magsulod kag maghimo sa mga hindi maayo diri sa sulod sa police station.
So mula mangin aksyonar kag dugang na nato no nga ang aton nga blatter book sa karon nga adlaw nangin matawhay man wala sa mga dalagko nga mga insidente nga natabo luwas sa mga may ara traffic incident nga mga wala man may enkwentro no. So gani nga ang ara lang sa aton karon labi na sa aton mga COVID-19 update sa Aksyonar nagapabilin sa gyapon ang padayon nga pag-contact tracing kag buwas ka adlaw posible nang gipagwa na ni Mayor Rene Gustilo ang isa ka executive order nga magapatuman sa paggamit sang face shield kag face mask no. Kinahanglan gid nga sa tanan labi na tanan nga mga public places sa mga tanan nga mga business establishment kag kon diin pagid nga mga may mga negosyo sa ilabi na sa merkado publiko sa tanan gid nga maggamit na gid ang mga tricycle drivers, pedicab drivers, ang mga dipasayroan no, so maggamit na gid sila sa face shield nga inatore kay kon hindi may multa nga 500 pesos sa una nga gayon ay kadua magmulta man siya nga 1,000 kag ang katatlo amo na ang 2,000. So amo na ang isa ka mga executive order gid pagwa ni Rene Gustilo nga effective was no magasuksok na gid ang tanan. Kag ini pa isa ka problema na karon Aksyonar ang pag-iban pagpamaligya sa mga face shield nga sabihin na may iban nga taas ang presyo nga eksakto lang ang presyo. So inagaron ng posible man nga pagabantayan sa aton nga local government sa iban nga magapamintaha sa pagpamaligya sa face shield nga mahal ang presyo. So mula mga Aksyonar ang aton update alin diri sa Ciudad San Carlos nag-report una sa balita, una sa aksyon, ini sa aksyon Stephen Fresquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat Stephen Fresquito, live report gikan sa Siyudad sa San Carlos sa balita ng aksyon. Stephen Fresquito giradurong siya sa kalaman sa DTX 500 capsule. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Mayang gabi na kay Megamax Ophelia. Along kada idol si Megamax Ophelia. Along kagidaan. Si Police Captain Armelin Vargas ang mapisan nga hepe sang station number 8 ga monitor sa aton nga live streaming. Nagabidas ka polisa sa station number 8 led by Police Captain Armelin Vargas and company. Sakay Primo Arthur Magbanwa Swanky, sakay JO1 Jail Officer 1 parinti ko niya Arthur Magbanwa Swanky. I think taga Barangay Bakong, Bago City ni siya, no? Friends, Arthur kay JO1, Jail Officer 1, Arthur Magbanwa Swanky, happy listening kag sa bilog ni modera nga pamilya. Sa kay JR Nicor, Francis Senior Darap, Arthur Magbanwa Swanky, again happy listening. Joe Cordoba, ara siya nga pa urok-urok no? Kay Idol Peter Kagawad, Peter Maymay Nobleda, may gabi. Kag sa kay pari Amboy Osabrag. Kay kumpare ko dala Amboy Osabrag. Kay Jackson Vicente Laguna, kay Idol Kagawad, Peter Maymay Noble, happy listening. Kay Sammy Roger Awinga, sang Hermelinda Home sa Barangay Mansilingan, ara siya ka paurok-urok man pamati sa aksyon night patrol program. Maninoy Maing, kagay Maninoy Chari Salvacion dira sa La Carlota, happy listening. JR Nicor, may gabi. Kay Joe Cordobada, kay Rachel Aranas Milena,
Kumpare Rami Milianada may gabi gid ha. Sa kay Ratsil bihag ka kay Mark Lu, Lanilia zada may gabi ha. Ali sa report ni Action Step sa ilwanta report ni Action Tam Monforte. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Report! Tam Monforte, line number 2 sa report. Tam, good evening, please come in. Yes, Action Eric, maigig nga gandi sa tumatak lamati subungman sa programa Action Night Patrol. Isa iya ka persona, Action Eric, ang ginserbihan iya sang search warrant sa ilang balay sa Escalante City sa sining adlaw Agosto 14, 2020, pasado alas 7 10 ang aga sa Asinda Central Yunor, Barangay Hugunog, siyudad iya sa Escalante. Sa persona naman iya nga si Romulo Sagiri E. Pilares, 29 anyos, may asawa ka residente iya sa inambitan nga doon. Ginpangunahan ni Police Major Heljan Dispe, ang acting city chief of police na hinambitan niya ng estasyon, kag ginserbihan ni siya sang search warrant in relation sa Oplan Tokhang programa iya sang kapulisan, labi na sa Escalante City. Kag ining si Romulo Sagiri Pilares na kuhaan siya iyaya Action Eric siya nga panimalay siya posisyon sang isa ka unit sang 68 kalibre nga may 28 pa ka mga bala kag isa pa ka kalibre caliber 40 kag may ara 31 naman iya ka mga bala kag bangod sini Action Eric ining persona subong ara hunong sa custodial facility sa Escalante City para naman iya sa nagakaigo nga disposition kag ining na-recover siya Action Eric halin ini sa isa ka sling bag no nga ara iya sa iya kabinet kag bangod siniti nagavalular siya sang 10,591 ining pagbayular iya sa illegal possession of firearms. Sa pihak nga bahin, duwa iya ka persona naman tiklo o kung na tigayan madakpa naman sang kapulisan diri sa siyudad sa Sagay kaina pasado alas 9:30 sang aga 14 Agosto 14, 2020 sa may Purok Bangkal, Barangay Bulanon, Sagay City. Sa suspitado naman iya nga si G.R. Lini E. Aquino, 30 anyos, kag may asawa, kag pumuluyo sang Asinda Concitados, Barangay Paraiso, takpan iya sang siyudad sa Sagay. Kag ginserbihan si Action Eric sang warrant of arrest nga sa diin may criminal case number 86 o 66 sa pagbayular man iya sa PD 449 o kung ining kilala nga bulang o kontari or cockfighting. Kag inisyu naman kay lagdaan naman iya ni Honorable Judge Biena Marieta P. Cabusaw, acting presiding judge sang NPCC Siyudad iya sang Sagay, kag napitsan ni siya sang Agosto 12 tuig 2020 kag nagrekomendar ang korte sa iya sang balor 30,000 pesos para naman iya sa iya nga temporaryo nga kahilwayan. Pasado alas 5 sang hapon sa amo man siya hapon nga adlaw sa may Purok Kalubihan, Barangay Bulanon, Siyudad naman sa Sagay, ginserbihan naman iya sang warrant of arrest. Ini naman iyan sa isa ka wanted person nga mo si G.R. Morales E. Mahinay, 22 anyo, single, residente sang Purok Kalubihan, Barangay Bulanon, Siyudad sa Sagay. Sa pag-supervise naman iya ni Police Major Albert C. Din-operate ini siya sang operatiba sang warrant of arrest din service iya nga may criminal case number 8866 sa gihapon for violation cockfighting. Kag gin-issue naman ini kagilagdaan naman iya ni Honorable Judge Biena Marieta C. Cabusaw, acting presiding judge sang NTCC nga nabase naman diri sa siyudad sa gihapon sang Sagay. Kag napitsa naman siya sa gihapon sang Agosto 12, 2020, kag ang korte nagrekomendar naman iya sang piyansa sining persona sang balor 30,000 pesos sa gihapon para sa ilang temporaryo nga kahilwayan. Kag ining duha ka persona Action Eric unong sa custodial facility
sang Sagay City PNP. Balita gikan diri siyudad sa Sagay, Action Tamon 14 nag-report. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol! Salamat Aksyon na Tamon Forte, balita ng Aksyon Tamon Forte, giradulong si Sakarawan sang Mighty C. Radyo. Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Line number 1, Aksyon Percival Vilamos sa report press. Good evening, please come in. Mayong gabi Aksyon Eric kag subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati. Apisar pa Aksyon Eric nga nagaduging ang pandemic sang COVID-19. Isa iya ka 21 anyos nga lalaki nasa kuti sang aton kapulisan sang Bago City sa pagpamuno ni Pulis Major John Jewel Batus-Batusan kaina sang aga alas 8:20 sang aga. Upod dire ang PDEA 6 kag ang Drug Enforcement Unit sang station nagkandak sang bypass operation against sa isa ka 21 anyos nga nabaklan sang aton Porsche buyer sang isa ka held transparent suspected shabu kag na-recover sa iya ini ang tatlo pagid ka plastic sachet nga suspected shabu. Ang 21 anyos Aksyon Eric nga lalaki ginkilala diri sa kay Davin Agana kay Marav. Pumuluyo ini sang barangay sa Bago City, Negros Occidental. Ini siya Aksyon Eric na baklan kag nakuhaan sang mga items nga nasulod mismo sa pouch sang ginasudlan sang driver's license. Dito ya ginasulod ang amo nga mga items, so na-recover sang aton nga mga kapulisan Aksyon Eric. Kag na-recover man ang tatlo ka panid nga tag 100 piso bill nga amo ang gingamit sa pag-bypass sa iya. Kag isa ka unit sang cellphone nga unit nga color itom kag sang cash nga nagabalor sang 90 pesos nga nagkalain-lain nga denomination Aksyon Eric. Kag ang items nga nakuha sa iya posisyon kag control nagabugat sang 0.5 gramos kag may-ari naman estimated value market value Aksyon Eric nga 2,000 ka pesos. Karon ini ang suspect ara sa custodial facilities sang Bago City nga nagapangatubang naman sang kaso nga ipasaka sa iya sang Republic Act 9165. Kaina Aksyon Eric na istorya naton kag na interview si Police Major John Jewel Batus-Batusan nga may activities ang Bago City PNP sa Agosto 19 kag 20. Bali ini ang Bago City host sang karaban sang ginatawag nga ILTAP Aksyon Eric nga kung sa diin ang mga expire nga mga license sa mga pusel, pwede sila maka-host o kung maka-conduct sini. Kag magakuha aning ang mga kauturan naton nga may ara nga expire license sang amo nga mga pusel nga ila ara sa ila posisyon.
Action Erek. So magapadulong sila kag parinyo sang ila license. Ari karon ang tingog sa interview sang Action Radio sa kay Police Major John Joel Batos-Batosan. Sir, August 19 and 20, yung Bago City will host a caravan. Hilltop caravan, sir, sa mga gun enthusiast na luyag magkuha sa hilltop. Kag yung mga holders ng firearms na manog-expire na, kag yung mga expired licenses nila, pwede makakiter yung Bago City on August 19 and 20, sir. Yes, sir. So, makakuha sila sa license, sir? Yung pagkahiwaton, sir, na aktibidades natin sa August 19 and 20, amo na siya, sir, ang isa sa mga requirements na marilisan ka, sir, sa ILTO. So, neuro examination, sir, and interview. And, ari man din, sir, ang crime lab natin, kag yung chief RCSU, amo na sila requirements para marilisan sila, sir, sa ILTO license. So amo ato ang tingog ni Police Major John Joel Batos-Batosan sa activities sa Agosto 19 kag 20 sa sining bulan sang Agosto. Action Erek. Amo ini ang natipon naton nga balita gikan diri sa aton nga area of responsibility mayong kabilang sa kay Engineer Joseph Embultorio kag Kapitan Chad Feria kag Kagawad Jufred sa Panta sang Barangay Robles. Aksyon Percival Villamor nag-report sa Bacolod, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Ayo, salamat gid Aksyon Percival Villamor. Balita lang sa Percival Villamor, ginadulong siya sa Kalumansang, Santon Plaza. Kagkay Tuto Arnel Binaris Jr. Pamati sagli. Marvin Cortez da mayong gabi. Sakay Ken Ibanez. Bon Ignacio mayong gabi. Sakay John J. Amante. Cristina Inocencio. Melchor Montarde. Memi Boyco. Si Mark Riders. Joe Rex Isclabanan. Si Carrie Obligar. Si Alin Gonzalez. Fidel Togli Ortega. Kag Arlene Niegos Tavera, ara sila kapamati, no? Nagapaurok-urok man sa Action Night Patrol program. When we come back, balik ka report ni Action John Diaz, Patrol 2, pagkatapos na sa ito importante nga mga pahibalo. Pamati ang namon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaong kag kasanag Tinuig na
sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik din sa tabalakad mga kabilira sa kay JC Dimas Radni Carrion, Ironico Bilarmino kag Levi Ibanez. Clara D. El Nicor, mayong gabi nandira kag mayo lang pag paurok-urok
kay Dudski sa Papak. Mayong gabi rin sa mga taga-barangay Dumanan, Victor Inocencio, Hana Inocencio, Winmar Isplita, Pastor Medis, Yoli Medis, kag ang Handumanan, Christian Reformed Church. Halinina kay Cristina Inocencio. Kevin Ace, uy, si SK Chairman, Idol Carlo Valderrama. Kadagli gapulaw-pulaw pa si SK namon mapisan Lodi Carlo Valderrama. Peter Anthony Dakudaw, Kabalfin, ara pa siya. Kag si Kevin Ace, Kevin Ace, happy listening. Balikan ta si Aksyon na John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol Field Report. Dari sa Aksyon John Diaz, sa balik ka report, John Piscabak. Pinagsalag nagalin sa area sang Dalangalo, dra sa may barangay 19, ang isang 22 anyos nga lalaki ni siya ang kilala naman kay Remart Nevet, residente mismo sang Burgos, Galo Lacson, mismo sang syudad naman sang Bacolod. Sang ini siya ang nadakpan sang mga otoridad, pangod nga di curfew na, mga alas 9 na sang gabi, nagasakay ko na gumanayaw pa ini sang motorsiklo aksyonerek halin sa Galo. Paulit na ko sa Burgos area dra sa may barangay 19, na-intercept sa mga barangay tanod kag nagapatrolya nga kapulisan. Uli na to kibaan ngayon may bitbit sang isa ka magamay nga sasay sang ginasuspetsuan subot. Pamangkot ko kayo siya kung pinayabarigya pinaya bakal mga 150 laman kuno kay gisugo lang sang iya naman nga kaingod. Na-recover pa din sa iya ining cellphone nga nagaduwag sang yellow ang isang nakuha na sa mga otoridad daw hungod kuro nga gindagdag yung nga nagkaraboka ang cellphone ng Sunereka hindi na mabuksan sang mga kapulisan. Isa pag ito ka cellphone sa uli pagtindog yun na lang nagkaradagdag man siya bulsa di nagkarawasak man to wala ito kinidala sa inventory iti ang ato lang ang na-recover nila ang isa kagamay nga plastic sachet kag cellphone. Karon ni persona yara dala na hunong sa custodial facilities ng police station number 4 para sa nagkakaigo naman nga disposisyon. Balita gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz una sa na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat dyan sa imo sa inyong report. May gabi dira sa Dreamers Harvest Church. Gemma Sokino ang nagatamyaw. Si Cheryl Pulana Harapawa. Kag si Mila Montibon Barlas. Maman si Rosana Igbaras. Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagi sining abanon, Action Night Patrol Program. Bagat ako pinitiporaryo balik inibuwas Sabado night, alas 9:30 to alas 11. Ato siling ang mga patrol ang unit reporter sa aksyon nga nagpalagad kong kabisa kay aksyon Roger Gotiv, Percival Villamor, Stephen Presquito, Tamon Forte, of course, Action John Diaz. Action Papang Nixon Tama ito nga piloto sa Patrol 2 Crosswind Patrol. News Center Action Del Salazar, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Badera, Backup Security Guard Tanugbanwa, Back to Back ay Security Guard Campaner, with IT Expert Action Sir Elray Dutilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Tarok Sila Siyang Bago, si Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñaran, Back to Back ay Security Guard Rene Cordoba. May gabi nila kay Bobet Carcero Sokal dito kag Artemio Hardinico. Rachel Bihag may gabi. Sa Lasamo Station Manager, Aksyon na Magbanwa, Production Chief, News Director, Aksyon Rex Cantong, ang inyong lakad ng Kurman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Aksyon Rex Magbanwa, saling adios, amigos, hasta la vista. Yung makalipat, at is magtulog, magpangamuyo. Sa inyo papangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog na kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night.
Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,